Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros, ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa KK Channel 11 sa Kabangkalan City, Himam Island City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Ani 3rd District Representative Albi Benitez, nag-file ang transfer of registration sa Comelec Bacolod. Mga opisyal sa probinsya, nagpakita sang suporta. Sa Tubuso kag Isabela na lang ginapaabot nga may kontrahanay sa pinili ay lalaki, nasapuan nga patay kag gilubong sa isa ka subdivision sa Bacolod. Love triangle, ginalantaw nga rason. Tag-iya sang investment company nga ginreklamo, nagpaatag nga wala sa nagapanago. Kag, isa ka suppliers ng dog food ng Animal Rights Welfare Group, may kaugalingon man ng community pantry o kung libre ng dog kag cat food. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, malayo na si Bagyo Bising sa Visayas pero may posibilidad sa gihapon sang pagtupa sang ulan sa Bacolod City kag Negros Occidental. Base sa severe weather bulletin sang Pag-asa, yara sa nasidlangan sang Kalayan, Cagayan ang bagyo nga may maximum sustained winds nga 150 kilometers per hour. Malapit sa sentro kag may pagmadlos nga tubtub sa 185 kilometers per hour. Hindi na mabatyagan sa Visayas ang epekto ni Bising, pero mangin magulugal umon ang panahon sa Bacolod kag Negros nga may dala nga lapta-lapta nga pag-ulan. Bangod sini nagapaandam ang Pag-asa sa publiko nga maghalong batok sa mahimo pagluntad sang flash flood kag landslide sa tion nga may pagbunok sang ulan. Ginapaabot ang bagyo nga magwa sa Philippine Area of Responsibility sa Sabado nga adlaw. Sa number 9, kay nasang aga, mga artist nag-perform sa gwa sang daan nga airport sa Bacolod kung sa di nahamtang ang mga ginpangutod nga gulang nga mga kahoy. Ining may kangtanan sa Earth Day nga celebration subong nga adlaw. Suno kay Rudy Riveche kung tani personal lang niya nga desisyon ang pagpadulong sa lugar kag magbunyag sa mga tanong binang simbolo nga mabuhi pa ini. Pero may mga artist man nga nagupod sa iya. Mensahe nila nga amligan ang palibot, ilabi na ang kahoy nga nagahatag sang pagkaon kasubong sang prutas. Nagupod man ang Social Action Center sa pagpamuno ni Father Chris Gonzalez, ang director. Hindi lang dapat magapabilin nga ginadayaw sang ang danong manggad suno sa iya, kundi dapat ini nga amligan kag tatapon. Suno kay Roderick Samonte, nga isa man sa mga nagbuylog, 14 sa 26 ka mga kahoy nga ginpangutod ang nakitaan nga nagapangalingsing pa. Ang Earth Day, Bacolod Negros Occidental Network ang nagsakdag sa nagkalain-laing nga mga helikoton angot sa Earth Day. Sunod na niya sa ulo, kung makadto ko guroya sa Old Airport, mag-Earth Day, kag madala ko water sprinkler, kag pamunyagan ko lang ang pinangutod nga kahoy, daw symbolic act lang nga may chance pa ni siya nga mabuli. Pero na pick up sa mga kilala ko man, mga young people nato, nga mga regular nga nag-a-attend pero isang Madback Festival sa Mambukal. Sila nga tito, may intra kami, ma-performan kami, sila mo sige lang, sila man na initiative. Pares ang inambalbla ni Bishop kag ina sa iya nga mensahe, sila niya gani una gidya Earth Day subong adlaw sang pagpasalamat. Apreciaron no katahom sang palibot, katahom sang God's creation, kag of course panawagan kung paano proteksyonan. No, hindi enough nga apreciaron lang, pasalamatan lang kundi amligan. Sa number 8, tag-iya sang investment company nga ginreklamo, nagpahayag nga wala siya nagpanago kag wala nila ginpalagyuhan ang mga nagreklamo nga investor. Nagsabat na ang CEO sang RGS World Marketing Corporation nga karon ginreklamo sang pila sini ka mga investors nga nagaalegar ila ginpalagyo ang milyon nga kwarta nga gininvest sang mga ini.
Lunes ang gabi sang gindagsa sang tagreklamo ang Police Station 8 bangod sa ginareklamo sang investors ang RGS bangod sa nagsarado na ang ila sininga opisina sa Barangay Tangub kag kuno hindi naman makontak ang tag-iya. Gintawag pa ni Police Major Jory Puerto, pamuno sa police station, nga ang investment company ang isa ka scam. Pero ang CEO sang RGS nga si Rodolfo Garcia Salarda Jr. ang nagpadala sang iyang statement sa Digicast Negros kung sa diin iya ginpahayag nga wala siya nagapanago kag nagbakasyon lamang kung tani siya. Magapadayon man ang ila opisina sa pag-verify sa mga claims suno kay Garcia. Samtang ginpahayag naman ni Puerto nga wala paliwat makabalik ang mga tagreklamo. Sila ang promisahan pa man suno kay Puerto sang ilang payout sa buwas. Bukas man sila in kaso magpasaka gidman sang kaso ang mga investors. Sa number 7, 44 anyos nga lalaki na sapwa niya ginlubong sa isa ka bakante nga lote sa Carmenville Subdivision sa syudad sa Bacolod kay inasang aga. Senior citizen nga suspect nag-ako nga naglabo sa iya. Away sa babae, ginalantaw nga motibo. May-report si Marcian Muyko. Ginbulabog kay inang mga residente sa Carmenville Subdivision sa Barangay Mansilingan matapos matsapuan kay inasang aga ang ginlubong nga bangkay sang isa ka lalaki sa isa ka bakante nga lote. Ang biktima amo si Branel Casas, 44 anyos. Gilayon man nadakpan sang kapulisan ng sospek nga si Wilfredo Sabada, 73 anyos, nga nag-ako man sang krimen. Ginaligar ni Sabada nga siya ang ginsulong ni Casas kag ginampusan sang 2x2. Gani siya ang nagbalos lang kag iya ginlabo si Casas. Pilay ko lang pusan. Kung ikaw man ko lang pusan nga gingubag ka sa payag mo, idiyahan mo lang ni mga makabalos ka man eh. Din kung sang ispading. Pabot sa oras nga ito nga natumba sa binalbal ka todo eh. Nga patsyon na lang. Kaya andumi ako nga patsyon niya ko eh. Singko pasinsanay kita, naunahan ta ka. Gindugang pa ni Sabada nga wala man siya plano nga maglagyo kag iya lang anay ginlubong ang biktima para hindi matandog kay siyang magapangayo man sang bulig sa kapulisan. Ginkumpirma man sang anay live-in partner ni Casas nga si Virginia Canonoy nga ginabantaan gid man ni Casas nga patyon si Sabada bangod sa nagapangimon siya sa dire. Ginsiling sang 41 anyos nga si Canonoy nga nagkarelasyon gid man sila ni Sabada pero isa nakatuig sila nga wala. Kag hindi si Sabada ang kabangdanan sang ila pagbulaganay kundi nga siya ang ginpahalin sang iloy ni Casas sa ila ginaistaran pating iya mga anak. Para man kay ina si Canonoy sa bakante nga lote nga ginatamnan ni Sabada sang iya tanom. Gani nakita niya man ang insidente. Di kayo naimpito na burong tigulang, kayo siyempre sige lampos mo. Ha? Ginapusan ni sa tuhod, ginapusan di sa likod. Di nagkamang yan ang tigulang, pagkamang. Amo to nagbalos, sa nakabangon, sa nagbalos man. Pero lain naman ang pagpatay sang iloy sang biktima nga si Nilda Casas. Para kay Casas, ginplanuan gid nanday Canonoy kag Sabada ang pagpatay sa iya anak para hiluway na si Canonoy suno kay Casas upod sang iya kirido. Iya man ginsiling nga si Canonoy amo mismo ang naglaya sa balay kag wala siya ginpahalin. Amo kun nga sige pa siya nga ginalagas sang iya anay live-in partner bisan pa na stroke na ini. Naman na gusto ko sir, mapriso man sa duwa sila pataso nila ginimo nila. Kay plano man na nila nga duwa nga patyon. Kay para hilway ang ila nga duwa nga pagpangabuhi. Pero nagabala ko. Okay lang kung bayaan mo bata ko. Palayo ka lang ni sa among tupad. Kaya ang bata ko hindi gina magpasupil. Nga hindi, kaya paglagson. Te, subungara ka kung hindi naman sa magkantusin mo, makita-kita ka di. Daw duwa na nakadlaw pero makita. Ay, amo na lagas-lagas na ban sa sir. Amo na natabo. Kaso nga murder ang i-file sang PNP, batok sa kay Sabada. Marcian Muyko para sa Digicast Negros. Sa number 6, mga barangay karon sa Bacolod ang naghimo sa ilang task force disiplina para magbulig sa pagpanabay sa mga wala nagasunod sa minimum health protocol. Ginpahayag ni Vice Mayor Elicid Familiaran nga ginmanduan ang mga punong barangay nga magporma sa ila kaugalingon nga task
force bangod indi masarangan sang task force ng syudad ang paglibot sa tanan nga barangay. Ang task force nga ginporma sa mga barangay ang magalibot sa dalanon kag magapang saway sa mga wala nagasuksok sang face mask, face shield kag wala nagasunod sa physical distancing. Sarang man sila mag-issue sang citation ticket sa mga nagasupak sang health protocols. Ginmanduan man ang mga task force nga pangkuhao ng mga ring sa mga basketball court sa mga barangay para malikawan ang pagtilipon-tipon kag paghangpang sa mga pumuluyo sa lugar. May mga barangay man nga naga-rekurida para magpahanumdum sa publiko sang local health protocols. That if possible, ang mga ring, mga basketball board, kuwaon kay kung pag-abot ni tanod, paglakat basket naman. So may kuwang ka may close contact, delikado. So, isa sa mga measures ta muna, sir. Sa number 5, isa ka pediatrician na napakita nga pwede sa gihapon makapabunyag kag pwede man makaselebrate sa birthday sang imo nga anak nga wala sa pagtililipon. Paano? Aton hibaluon sa sining nga report. Bunyag kag first birthday sang anak sang pediatrician nga si Dr. Michelle Gahaton nga si Alexis. Gusto niya man nga mag-celebrate para sa iyang anak o galing. Mas nagapangibabaw sa iya ang sitwasyon sa karon nga nagadamo ang kaso sa COVID-19. Gani, nagpaminsar siya sa pamaagi nga makaselebrate sa gihapon pero layo na sa katalagman. Ang bunyag, virtual via Zoom. Sila lang ang tao kag ang pari nga nagbunyag sa ilang anak sa simbahan. Si daddy niya, ako, mami, tapos si yayay, ibulig namon. Kag ang nga gusto man namon ma-document ang every single moment ang virtual nga baptism. So, may isa lang kami ka-photographer. So, si Mr. Photographer namon, ang do bilang witness nga iba nga tao nga nag-represent, dapat may ara gid miski isa lang ka witness. Wala man sang printed invitation, tanan sent via social media kag email. Kag reception, wala sang tipon-tipon nga natabo. Ang maninay kag maninoy, pati ang iban nga mga bisita, ma-drive-thru lang sa restaurant nga ilang ginpili. Dito man iduhol ang giveaways, pati ng loot bags para sa mga kabataan. Ang giveaways nagaunod sang alcohol, hand soap kag masks. Ang loot bags, chocolates, alcohol man kag mask for kids. Hassle-free, wala gidya kay hindi ta malikawan no nga kung basta magkaon kakason ang mask kay hindi gidya malikawan nga maistorya gidya mga musta labi na gid kung dugay wala nagkilat anay kay halos tanan yung mga maninay kag maninoy ko kag iban ko nga friends dugay na gid kita ay so sa mga gathering do makamustahan na gid so ang ginobra ko para sa ninong kag ninang drive-thru lunch so drive-thru lang kita sin pareho nga naga-drive-thru kita sa fast food malabay lang gid sila iduhol kung ilang nga pack lunch no with drinks tapos pating ilang nga souvenir as ninong aninang. Ang theme sa party, quarantine birthday, gani ang mga design na yellow tape, mask kag alcohol. Bilang isa ka frontliner, makapoy na kuno ang ilang nga inagyan. Gani ini sa luyag nga siya pa ang halinan kung may matabo nga latnanay. Kakapoy gid sa gisaway. So ang ari do nagsulod sa ulo ko nga i-try ko ni basi maging example ko bala nga ay pwede siya gali mag-celebrate gyapon sang first birthday party nga hassle-free gid ya. Patag niya, ini na ang ginatawag nga new normal. Pwede maka-enjoy, pwede maka-celebrate nga wala nagatipon-tipon. Sa number 4, active cases sa Negros Oriental, nagsaka sa masobra 200. Nagapabili naman sa gihapon nga masobra sa 2,000 ang active cases sa Negros Occidental. Naglabot na sa 203 ang active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental matapos magdugang kahapon sang 55 naman ka bag-o nga kaso ng COVID-19. Ang Dumaguete City amo sa gihapon na may pinakadamo nga active cases. 41 ang active cases sa Dumaguete. Ang Shaton ang may 31 naman ka active cases kag 26 sa Mabinay. May 28 man ka new recoveries ang probinsya.
2,252 na ang total COVID-19 cases sa Negros Oriental. Pero ang total COVID-19 cases sa Negros Oriental humalin sa pagsugod sa pandemic hindi maglayo sa active cases sa karon sa Negros Occidental. Naglabot na sa 2,095 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental matapos madugangan naman sa 100 nga bag-o nga kaso kahapon. Sa Bacolod City, 740 naman ang total active cases matapos madugangan sang 52 ka bag-o nga kaso sang COVID-19. Sa number 3, sa Banwas ug Tuboso sa sunod lamang sa 25 ka adlaw, 6 na ang napatay bangod sa COVID-19. Inisunod siya kay Mayor Richard Dahuco nga nagsiling man nga base sa ilang record, isa ka 65 anyos nga babae nga nag-attend sang isa ka birthday party kag naghampang sang badyong kaupod sang iya nga mga abyan ang pinakaulihi nga COVID-19 fatality sang Banwa. 4 sa 6 nga may comorbidity o kung may masakit kasubong sang hypertension, asthma kag diabetes. Ang 6 recorded deaths sa sunod lamang sang Marso 27 tubtob Abril 20 suno sa alkalde. Padayon ang panawagan kag abiso sa publiko suno sa kay Dahuco nga maghalong kag kun mahimo magwa lamang sa pulian kun importante ilabi na sa pagpadulong sa merkado. 79 ang active cases sa Banwa as of April 21. It will go parallel no nga kung damo nagkasakit possibly gid na mataas man yung mortality rate. Pero grabe gid siya ka-contagious kay pinamilya ang ginaubos niya. Nakita ko man ang common ground nga katuan din nila is merkado. Kung nga subong ko panawagan nga kung wala man lang backload sa merkado, hindi na magsaging tambay sa merkado. O kung hindi man lang essential, kag makadto ka man lang merkado kung magsika-chika to, hindi na lang gitanay. So to prevent man nga ang merkado ma-lockdown kay. Sa number 2, magapabilin ang Lacson Ferrer nga tandem para sa 2022. Inisunod kay Mayor Salvador Escalante nga Secretary General man sa United Negros Alliance. Sa karon daw halos nga naplaster naman ang para sa 2022 nga pinili ay magluwas na lamang sa Tuboso kag sa Isabela. Suno kay Escalante magapapili ang asawa ni Mayor Richard Dahuco bilang talos niya nga magatapos na sang termino. Wala pa man mapatod kung sino ang magapapili sa idalom sang Love Negros. Ang sa Isabela naman magapapili si Vice Mayor Renato Malabor Jr. bilang mayor. Ang incumbent mayor sa karon nga si Mayor Irene Montilla ang yara sa iya nga first term. Samtang natalana naman magsapol buwas nga adlaw ang mga alkalde. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson na nakipman sa igatalakay sa mga local chief executives ang update sa mga development. So from the way things are going, everything will be as is from board member, congressman to mayors except for those 2 towns. Yes, except for those 2 towns, doon muna stand sa incumbent na mga mayors sa Love Negros in Unega. Meeting ang Love Negros. Doon si Governor being the head sa Love Negros and Vice Governor being the head sa Unega, hindi mo nang kaplano. I'm sure the local chief executives wants to know what's really happening. So tomorrow will be an opportunity for that. Would that be a Zoom meeting or an actual meeting? Actual meeting. So is it a sort of a consultation among members about this decision of... I think it's more of informing the members, what our teammate in Congressman Albi Benitez is contemplating on doing. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Si Anay 3rd District Representative Albi Benitez nag-file na sa iya nga transfer of registration sa COMELEC sa Bacolod sinigid lamang nga hapon. Iyagin pahayag nga wala pa siya makadesisyon kung bala magapapili siya nga alkalde sa Bacolod. Para sa dugang nga detalye, kaupod naton si Marty Go. Nagdagsa ang madamo nga mga politiko kag mga supporters ni Anay Negros Occidental Congressman Albi Benitez diri sa gwa sang COMELEC office Bacolod sini nga hapon para ipakita ang ilang nga suporta sa iya nga pagpa-register bilang botante sang syudad sang Bacolod.
Nagtambong sa misa sa San Sebastian Cathedral si Benitez kaupod ang iban nga mga opisyales sang probinsya. Gikan sa cathedral, sila ang naglakat padulong sa Bacolod Comelec office. Ginsug-alaw si Benitez ang madamo nga mga supporters nga nakasuksok sang duag nga blue kag yellow kag may mga bit-bit nga placards kag streamers nga Run Albi Run. May mga pulis nga nagabantay sa gwa sang Comelec office para masiguro nga masunod ang mga minimum health protocols. Ginpahayag sang anay congressman nga wala pa siya makadesisyon kung magapapili siya sa maabot nga eleksyon sa Bacolod. Pero iya ginpahayag nga ang mabaskog nga panawagan gikan sa pumuluyo sang Bacolod ang nagapakita nga luyag nila sang pagbag-o sa liderato sang syudad. Iya man ginkakibot ang tuman kadamo nga supporters nga taga Bacolod nga nagupod sa iya sa Comelec sining nga hapon. Sila ang nag-ida sa kilid sang Dalan San Juan nga nagtuga naman sang traffic sa mga nagalinabay nga salakyan. Sa paniyaga sa Social Hall sa Provincial Capital, 6 ka mga katapos ang board kag 9 ka mga mayor ang nagtambong sa pagpakita sang suporta. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, anuman ang mangin desisyon ni Benitez ang iya nga suportahan. Kung matigayon gidman ang pagsambuwa ni Benitez kag ni Mayor Evelio Leonardia sa Bacolod City, mangin kasubong ini sa isa ka super battle royale. Nagwa na sang frustration sang last year na ginhawat ang himo sa mga health protocols, no, and ang collaboration and cooperation between the city and the province daw wala mag-dive, no. So I guess gusto gid nila nga there should be better collaboration, there's better cooperation between the city and the province. Kaya you cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. So I will explain my reason for supporting Congressman Albi only after he decides what position he's running for. So it's a battle royale. Super battle royale. Matapos nga makaparehistro si Benitez sa iyang pagwa sa Comelec office, siya ang ginsugata sang madamo nga mga supporters nga nagabitbit sa mga placards nga Run Albi Run kag mayara pa sang fireworks kag confetti. Bangod sa nga kadamuon sang mga tawo nga yari diri nakita naton nga daw wala gid masunod ang ginatawag nga physical distancing, gani tuman man ang pagbantay sang mga katapos sang PNP diri sa lugar. Matapos nga makahalin si Benitez sa iyang pagsakay sa iyang salakyan, gilayon man nga nagpinauli ang mga pumuluyo nga yara sa kilid sang dalan. Martigo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, isa ka supplier sang dog food, kaupod ang Portion Project ang nag-set up sang community pantry sa gwa sang iyang baligyan sa Capitol Shopping Center. Pati mga layaw nga ido kag kuring ang nagamukbang sa gwa sang baligyan. Yaring report ni Romeo Subaldo. Bangod sa nagadamo nga community pantry nga nagtuluhaw diri sa Negros Occidental, isa ka distributor sa dog food ang nakapinsar nga magpartner sa Portion Project, isa ka animal rights welfare group para mag-set up man sang community pantry. Libre nga dog ag cat food ang ilang ginatanyag. Bisan sino nga dog o kun cat owner, sarang makakuha sang isa ka pack sang dog o kun cat food. Suno kay Jonel Positar, branch manager sa kumpanya, pati ang mga hinuptanan ang nagakagutman man. Gani, nakapinsar sila nga mag-set up sang pantry. Ginauso-uso ang pantry. Oo. So, Falcor na paminsar man na put up na sang pantry para sa mga animals. Oo. So, with the help sang Potion, tako idea ang Falcor ang Potion na magpatungkol ng pantry para sa mga animals. Sang kahapon sila nagsugod, kag sa maglapta sa social media ang ilang post, may mga nagpila gilayon para maka-avail sang libre nga pagkaon para sa ilang mga hinuptanan. Anybody, makakuha sa each person makakuha isa ka pack. Kinalimita lang sa 1 pack sa isa ka tawo. Oo. May mga oras nga pwede lang kakadugri. Open kami from Monday to Saturday, 8 a.m. to 4 p.m. Nagasugod sila alas 8 sang aga tubtob alas 4 sang hapon sa may Nara Avenue sa Capitol Shopping Center. Bagluwa sa ginahatag nila nga dog ag cat food, may pamukbang pasagwa sang ilang store, mga layaw nga ido kag kuring, sarang makakaon sang libre. Ang cat food ang gikan sa Portion Project.
May napulo na sila gani karon ka mga hinuptanan nga mga kuring nga ginadoptar nga ginapakaon sa kada adlaw. Nami kang community pantry, hindi na siya gali para sa tao. Kung may na community pantry para sa kuring kag ido. Grabe Ming, no? At least hindi lang sa tao nag-extend ang generosity sang tao man, kundi pati sa kasapatan. Makon mo mapila ka lang ba isa ka nakakilo ka dog food or cat food nga makuha. Baligin hatag man namin. Hatag lang nila sa mga tao man this time kung may iban ko nga nabudigan bakal ba dog food sa ilang mga hinuptanan. Yan hindi sila sa sitwasyon na tuwag hatag sila one person 1 kilo a day. Oh. Pero Ming, kapag gusto sila nakamukbang ang ano ha. Sa gwada ko nilago-lago kuring kamukbang sila Barb. Pag gusto sila kaon, pero nakulbaan ko para sa mga idok kuring kasi maradtag sila. Kagabuyan itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.